Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine, Standard Time las 5:17. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:19. Sa liwat, mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato siningang matagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sa Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kutob naton Marabutan. Sang sining signal, liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan, Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes. Presentation. Agosto 21 kita subong adlaw, ginakomemorar, ginaselebrar sang aton pumuluyong Pilipinhon. Ang petsa Agosto 21, amon yang petsa kag adlaw sa diin gintiro kag gin-assassinate Senator Benigno Aquino. Na daw halos gid kasubo ang bilog nga pumuluyong Pilipinhon. May mga lugar diri sa pungsod sa Pilipinas nga gin-komemorar kag saulog ang ining death anniversary. May mga aktibidades kag ipatigayon sa pila ka bahin sang aton sining nga probinsya Bacolod kag sa bilog nga Western Visayas. Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. Opda naman kita sa aton sining nga mga patrol unit reporters in action. Assign na karon, fielded na sa tag sa nila sining ka mga areas of assignment. Sa paghatag naman sang mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaran lokal buwas. Una mabatian diri sa inyo para tuntunan, Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation.
Opdan kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert on duty Sir Elray Dotilios. Ito naman sa transmitter control tower Barangay Talok Sunod sang Bago ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan, sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan, Loverboy Aksyon Marlon Hinovea, pat ininyo basta Biyernes nga edisyon sa Aksyon Report Afternoon Edition, kita temporaryo diri nagapongko sa trono ni Loverboy. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, opdin ninyo ako sa labilin 38 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Manayanayang lakas ang panahon, maayo ang dalagan sang tiyempo sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ligad nga may nadlaw ti puerti man ang asod-asod wala untat mga pag-ulan. Subong nangin maayo ang dalagan sang panahon, tanan nga linabhan mala tungod sang kasingkal sang init nga nag-igo halin sang aga sang ugto hasta pa sini nga kahaponan. Way opisina way trabaho. Mo nang ibanti medyo nagakalit-kalit, ibanti nagapanghimos, nagapaninlo, ibanti kung may kulo kwarta, shopping gamay, pero ginasunod ang health protocol. Amo na importante. Health protocol subong may ara naman do sa tanan nga mga mall kag business establishment. Magluwas ang face mask kung magsulod ka, soksok ka, face shield. Tanan na lang, no? Basi dason simana, dason bulan, sok-sok naman kita sang gloves. Tapos ang face shield, i-require naman kita nga magsok-sok sang gloves. Ay, oo. Sige lang, may tasinimay mo. Kaya mo nang mando. Mo nang pamaging makalikaw ta sa pagtabid kapag tupa, pagkabit ni COVID-19. Ang aton diri nga lokal nga mga official ti medyo dogi na tagaliog man diri sa Bacolod, kiti daw way man untat ang saka sa mga kaso sang COVID-19 even sa bilog nga probinsya. May mga rekomendasyon nga ipadala si Mayor Bing sa National Interagency Task Force based mo sa pangabay sang aton nga mga health officials concerned nga nagaduso ipaydalom sa General Enhanced Community Quarantine ang Bacolod. MECQ, hindi MGCQ. Ilang taon tani ko na probahan ini sang IATF National ang hingyo sa aton nga gobyerno lokal. Ilang taon tani sa mabot man nga Agosto 22. Kung may mga pulo pa ni bago nga set up, executive order, health protocol nga dapat sundon ang aton Bacoleños. After sang 14 days, wala magapabilin ang 8 p.m. to 4 a.m. nga curfew.
wala magapabilin ang Lay Corban sa syudad sang Bacolod. Amo na nga ton panilagan sa masunod nga simana or buwas adlaw Sabado. Nano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato siling nga mga patrol unit reporters. Bantayan dugay-dugay report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Naboso. Sa New Government Center City Hall nga balita, dalon ni Aksyon Artayopon personnel sang CDRRMO nga nagapang disinfect. Preparado na ang sa ginapabot kapag pauli sang mga LSI sa masunod nga mga inadlaw. Amo naman balantayan ta. Ay, pura saka. Pura COVID. Mga balita sa nasyonal ti amo ning hambal sang PIDEA nga wala na sila kuno sa maginamonitor dalagko nga mga illegal drug laboratory diri sa pungsod sang Pilipinas. Ayhan. Sa piyakabahin DILG nag-aabi-abi ang pagpainsang pundo para sa pag-hire sang mga contact tracers. Sa piyakabahin FDA wala pa sang may nabaton nga application halin sa COVID-19 vaccine developers para sa pag-umpisa sang trial sa pungsod Pilipinas. Palayag ni Secretary Harry Roque, spokesman sa Malacanang, siling niya ang PCCI pwede nga magintra sa IATF bilang resource persons. Kamuto kayo nang gisiling ko man, pagsoksok ng face shield, magluwas ng face mask, required na sa mga mall kag business establishment. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines na rin alas 5:29. Dali lang kay pasiplatan ta dali. Sitwasyon sa Bacolod, traffic. Sa wala opisina karong adlaw, aksyon dyan diya sa patrol. Dyan may ngapon. Kanami isang simbos palibot sa syudad sa Bacolod, dogi na talipagit sang tanan, no? Dogi na ili-ili ka? Oo, kanami gitsang panahon. Gani? Mananay, ato nga panahon, aksyonerik sa palibot sang syudad. Man nga hapon, ron ang patrol, naglibot kami sa may downtown area. Dato na mo ng sitwasyon, bodo kaligwag sa downtown, do wala masyado. So may aksyonerik ang nagalibot. Oo. Sa area man mismo sa downtown area, no? Hapon, pero mga pasaro, tamat naman nga nagadinaguso, especially dra sa may utang nga may mansilingan, dra terminal, ka mga dipasser nga jeepney, like ang diriman mga kaagson sa may Estefania nga direksyon of Confortion Town. Sitwasyon diri sa downtown area, sa lingkod na light tumoda kinama ang traffic situation, naligwa sa mga dalanon, may pilagin man ka mga salakyan nagaranda di karon nga pon pero hindi kita mo sinagdamo, no? Rason kun nga ato mga mga motorista dra hindi ka mo maproblema. Hindi ka mo makaagson madugayan kung kamo nagabiyahe dra man mismo sa may downtown area mga kaagson. Dahil naman diri sa San Juan, diri kami pato nakalabay sining hapon, antes kami diri magdiretso. Pero naman sa Burgos, Gatoslao, karon nga po ng Surenek, ligwaman na, like to model kinaman traffic situation. Amo nga sitwasyon ba sa Biyernes ang hapon, kag-holiday, pangadaan. Grabe, opisina, karabatan nga mga pampubliko, nga mga talatapahan, diri man sa pungsod Pilipinas. Diri sa syudad sa Bacolod, diri man opisina, no? Nakatawa na masyado, mga private, nga masalakyan lang, nagwa sa inatagsa ka mga longga, para magsugat sa ilaman nga mga kaingot, gikan sa tagsa ka mga trabaho. Mga kaakson na patrol, kami approaching sa may provincial capital Laguna. Diri sa may South Capitol Toll Road, Gario, kung na mga umusin ni oras, pero tinating ka na mo sa mga salakyan nga nagapark, nga mga trabante, sa provincial capital, sa pinakamay establishment diri sa malapit area mismo sa Lagun, sa kung hapon ligwa, no? Saan nga na mag-lipot ka dari guro, duwag yung mga salakyan, may kagit problemahan mga kaakson. Dili naman sa itong ginakamtangan sa may dalan Lakson,
Uman, light to moderate yun lamang ang traffic situation. Zap na gilamang sa pila ka restriction road nga mo gini ang ginapunsukan. Mga pasahero nga jeepney, labanan na bisan na ginagalabay, mga pribado nga salakyan. Like mga kaakson sa may Burgos na Aksyon, sinigapon, makabig lamang diri light to moderate ang traffic situation. Bisan pa pagdapot sa era naman sa Andalan Rizal, mga kaakson. Hindi naman sila kabugat na dalagan sa trapiko. Iman nga hapon. Burgos Circumference Road do Biyernes nakaginawa sila. Hindi na mo sila kabugata traffic kung na Lunes sa Webes. Siya pero tempila sa masalakyan. Gaginutok na dyan? Gaginutok na action rega. Tapos na sa isa may ka Chinese temple. Taling ka sa Burgos lang pila kalabot yung kaisa. Kung maro-maro kaman kakabalo ka sa malulutsan, di sa kalusod na pawala, wala pa sunod sa may Villamonte. Then maliko sila sa dalan nga straight sang Philippine Statistic Authority o kung PSA dahil malabay para makalikaw sa traffic kung pagitan nila nga doon gusto man to dito sa tubang sang daan nga instruction pwede sila ka-lefter pagit sa unang bangga sa pag usoy nila sandalan para diri sila malabay lapit sa may home site la pa-circumferential sila kung nila direksyon padulong Estefania kung Fortune Town pero kung nila direksyon pa man silingan dra sila pamulya sa Burgos Circumferential Road bigla may mo gulubanta lang pero karon nga po problema no maligwa ang dalagan sa traffic kumakaksyon dira ba mismo sa mga lugar ang traffic lights nagagana isa nagka-importante nga matabo gidapat kay do wala masyado mga traffic enforcers sa dalanon mas may traffic lights siya wala gina problema action direct no? Sa mga enforcers sa mga tawhay no? Tawhay Doti kabalo ka naman damo man sila sa mga ginapang-assignan ng mga areas Lunes hasta 24 sa kisati man nga semana damo mo mga lugar abi nga mawulbukat ng traffic especially kung may trabaho like sa may area dara sa Gonzaga Lopesina sa may South Terminal manong area man mabulbukat ang dalagan sa trapiko mga kaaksyon in terms plus sa mga motorista especially mga pasahero nga jeepney Padre ni Police Captain Robelito Mariano Pilar Cosinyo dapat sundon kinaksyonerek ang protokol sa gobyerno kaya naglibot naman sila kay na damat na kamo kaya mong ginobra information dissemination ini kinakaisindit kung gaan pag ikaw mo namang ticket kag may penalidad pag ginakodido ka pag sa lulukdoon nyo dawa na kamudaan sa mga panahon kaya kajuta na sa mga pasayro kang pasakay kaya magpasaway pag matikitan pag ikaw discuss siya brother sa katapos sa Provincial Highway Patrol Group direct ginasaway nila then kung may harada sila hindi gina-provide man nila sa mga face shield pero hindi nila pagpasugtan nga arada persona nga wala face shield kung wala face shield sawayon lang nila wala nila ginagaan ticket actually ang driver bugat man na dyan ko tagaan mo ticket malugi man na driver bali Sir Mariano tikis na pa sa iro man ba ginalagas ang driver mo gani man kung may arada karon konsado na sa kong kastrikto man kasi di mo man sila mabasol bla bagay nga wala sila tayo nga iban na napasakay nila kung kaysa nga wala sa face shield pero sa buong tiko man makitaan na sa motoridad sa mayon gina nila pero muna kanina pilarya nga mas mayo guro sila man mismo mag-remind ang pasero nila nga sir face shield mo na rin sir para hindi ito dekro madisgrasya dito mabudlayan dari Ari si Police Captain Norberito Mariano kami nag-i-issue ng ticket pagka walang face shield. Opo. Nagsasabihan na lang namin sir yung mga driver sir. Okay. Kasi na lang po for hindi po talaga implementation pero sort of information dissemination po. Yes sir. Sinasabihan namin sir na mag-face shield sila. Sir, hindi sila lalabas ng bahay nang walang face shield. Lalo na sir yung mga driver ng mga jeep natin. Oo. Sir, understand po natin yun, sir, na yung ginagawa na lang po, strengthening information dissemination. Yes, sir. Until now, sir, yan, sir, yung ginagawa natin, sir. Oo. Sa mga driver, sa mga terminals. And yung mga nahuhuli natin mga jeepney drivers. Sir, sa observation po ninyo, sir, kamusta naman po? Marami pong hindi sumusuot o marami rin pong cooperative, sir? Marami na sir mga cooperative sir. Sir, kapatid sa Police Captain Norberito Mariano ang tagpamuno sa Provincial Highway Patrol Group. Mga kaaksyon sa mga panahon, manay na yung panahon kung magpapay, simple lang atong
Ribot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid aksyon na dyan diya sa Thoriabit sitwasyon sa Metro Bacolod. YPC na titilutawhay ang daranon sa Bacolod. Way nagasinumbali ang mga salakyan. Pero kung may opisina kaginuto kito ang halos tanan nagahingagaw man puli sa tag sa kapuluyan. Ang iba nagahingagaw pa man pamalaklon para panya punon. Aksyon Radio Philippines na drive alas 5:37. Pagbalik sa inyo para tuntunan. Report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Magbanua, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato sa nga pagpangalagad, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:46. Uy, congratulations sa mga tanod sa barangay Panukoy, ha? O kadamo sa dinakpan nila nga nagapasaway na sa Panukoy, ho? Why nagasunod sa social distancing, why nagasuksok sa face mask? Kabilib man ang station number 8 sa tanod sa barangay Panukoy ba? Under the leadership of Idol Kagawad Peter Maymay Noble. Ay, puwerte. Kapangampo ang pulis. Puwerte, puwerte. Congratulations sa mga tanod sang barangay Panukoy for job well done. Depende na sa leader mo. Hindi ko ng leader mayo, follow the leader. Ay, puwerte, oh. Sigihan nyo kita pasaway. Kaya ang tanod sa barangay Panukoy, Portikpisan. Ang
ang pulis di ma-record ginaya. Kag mabutang na sa inyong ngalan sa blatter entry nga kamo pasaway. Way nagasunod sa ginatawag nga social distancing. Kag wearing face mask. Way kasabat sa aksyon na boso sa itong siningatawag, dugay-dugay. Balikan ta lang siya. Unaon ta na si Aksyon Art ay hupon report kikan sa New Government Center. Ining personnel sang mga or personnel sang CDRRMO na nagapang-disinfect bala preparado na sa pag-abot sining pagpauli sa mga LSI bala sa sunod nga adlaw. Ay puwerte ilag ni trabaho kay Councilor Ising Sarangga gini. Aksyon Art may hapon na please kamin. May nga po Aksyon, Eric, balik trabaho, pero naway gini ko diskanso kung sa kwan pa bla. Kinali nga istorya. Ang trabaho sa mga personel ni Sergio Marie Vargas. Oh. Kaya bisan wala pa ang pagbiyahe sa tosang NSI, kundi may moratorium. Oo. Sige, ang lambiyong nila sa barangay agad sa pang-disinfect. Grabe, no? Ang preparasyon nila, kung mga apat inikati mag-compose ni Sergio Marie Vargas, nag-give sa medical team, kag ang mga manog-disinfect. So, balik trabaho sila todo naman dugang ining alatubang nila nga mission. Starting the son nga, now kiti subong pa nila tapos o kung buwas pa ang hindi pa mag-umpisa nila yun ang kung sino mo pagpauli o kung travel sa mga LSI kag mga OFW unless matapos ng moratorium. Okay. Pero sila ni Sergio Marie Vargas, pasalamat sa pisar sa kasakuon Aksyon Eric. Sa niya mga personnel sa ila trabaho, ay mayo kay iya sa mga nagbatsyag man o kung natapikan bisang virus. Bumayo gid. Kay kada 2 ka semana o every 2 weeks, ginapasuhab yan nagiling tao, iya pa to make sure nga mahimaluan ang status nila Kaya expose sila yung person hindi nila sa quarantine facilities, especially nga subong, di sila niya masugata naman sa mga OFW kag mga LSI. Pero pasalamat siya nga at least ang niya mga men ara gyapon sa healthy sitwasyon. Kag sila nga di balik naman kami trabaho gid tulo. Kaya in fact prior pa man sining arrival o schedule ang mga quarantine facilities niya nga naglakip sa mga eskwelahan ng mga hotels kag mga pension inn. Okay. Ang disinfect na sang team ni Sergio Marie Vargas. Yari siya sa atong sining interview. Shifting na sila 2 days off duty naman. Apat na sila ka-team. Huwag ilig sa ikag ROF, pero ang barangay damo naman. Huwag ganun. Balbalanay. So, makapuhay sa advokat, balbal naman. Nag-lockdown ng NGC, bira kami. Lockdown sa Tiyol, bira kami. Barangay, sa tatlo ko barangay, nag-lockdown, bira kami. So, walang gidyak tuloy po, wide. Sige, gidyak na trabaho. Ang tuloy, tanang tuloy nga team, medical kagang yung disinfect. Nagpaswab ko nila every 2 weeks mo. So, ang naswab, paway ka, nag-uni apat mo kasi medical ko. So, isa ka team pa swab, clustering nga din. So, paway, 1 week, pag-agawa results ka negative, paway ka na din balik naman. So, na-shifting sila, schedule. Hindi ko pwedeng... Ako lang sa Amerika, portion lang siyang palayag ni Sergio Marie Vargas. Kay kung lantawon mo, muni ang Team Manila, ang ka-expose mo. Gani man? Mga barangay, nagkakadto sa mga quarantine facilities, nagasugala ko sa mga nagapalauli nga may LSI kag OFW. Ang laing pagkidiya sa arrival sa LSI kag OFW, kaya may nga regular na schedule. Di kung kaysa kagahon, amo pa yung pag-jump off nila, kung isa timprano pa, daulat sa airport kaya sa mga puerto, ati, dugayan sila daulat. Kaya ang ginay mo, subong ni Sergio Marie, niya dala ka mo, kaldero. Para nga kay kun diligangan nabi kun alangutan karon sang mga halimbawa madala kay mo da rice cooker di kun karon linya sa kuryente dulayan ka laban pero kung may kaldero kaya may tatlo lang kabilog ba to kag medyo may huling na hindi may tugon na dala kundi kitigang kaya mayo man idea amo nang idea nila subong no pero pasalamat siya at least sa pagpangabudlay sa isa nga team
Why di siya nagkakalipat sa pag-remind nga dapat ang tanan magsuksok sa personal protective equipment agod nga mapasiguro ngayon sila hilway sa sini nga balatian o sini nga kadaw. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at hupon na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayo, salamat kina Aksyon at hupon. Congratulations sa team ni Sergio Marie Vargas sa mga personal sang CDRRMO. Pati isa man isla sa mga frontliners man mo. May LSI kagwalayat ang panuhot-suhot ni sa mga taga CDRRMO sa mga barangay agod nga mag-disinfect. Di nagapadayaw na yan. Puwerte nga sitwasyon, no? Way gijaga kwan, way gijaga minyari ang trabaho sang mga taga CDRRMO. Congratulations sa personal sang CDRRMO kag kay Sir Jomari Vargas. Action officer, action man, action agad. Ay, puwerte. Totoro mo pasaporte. Alias Kalbo ba o nagamonitor sa Totoro mo pasaporte? Ay hapon na ka Totoro mo pasaporte. Drive safely. No drink. Ayos ka na Totoro mo? Aba, puwerte. Roma family ga monitor sa ato sa San Enrique, oh. John Ray Tan Villalon sa Barangay Purisima Manapla kag sa mga Energy Fans Club. Sila tamyaw ka monitor to Dennis Richard Tibor Roma. Kay Police Lieutenant Colonel my good friend Ulysses Ortiz. Mayang hapon dira sa imo, sir. Kay Police Lieutenant Colonel my good friend Ulysses Ortiz, ang Deputy Chief sang Crime Lab sa Region 6. Doara gisa kaliga lantaw sa to sining live streaming. Sir, may gabi dira sa imo. Kag sa bilog mo dira nga pamilya halong kada sir. Magabalik ang inyo sari nga palatuntunan pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Nakapangita ka. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Bitaw ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayos ang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, Philippine Standard Time Plus, Size 3. Ang oras ginadulong sa inyo sang scan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. No more time, bye-bye time. Aksyon Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation, magkatako pinitiporaryo, balik ini buwas Sabado. Same time, same station. Ato sila mga patrola, unit reporters in action, nga palagi ko ng hapon, Aksyon John Diaz. Of course, Aksyon Art ay hupon. Yan sa Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer na naman madera with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balangit Tarok sila sang bago si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngala ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinavaya, ang inyong regular anchor ma'am sa sininga palatuntunan. Kita na kita karon alas 10, tanto alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, nagasiling salamat gid sa inyo pamati, tub-tub-buwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. May Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.